Fuente sa siyudad sang Himamaylan. Lalaki nga ginapatihan gin salvage sa syudad sa Himamaylan nakilala na. Sa balita nasyonal, DOH ginako nga napaslawan ang house-to-house vaccination. 12,000 katrabaho igatanyag sa gobyerno sa Labor Day. Mayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Abril 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Is Yes, good morning na mga kaaksyon. Good morning Action Doors and happy Monday. Yes, maayong aga, kag Happy Monday, Action Boy. Amo man sa aton mga ka-aksyon, nga nag-upload via Facebook and YouTube. Happy Monday. Mustang likod ta? Okay lang likod, so far so good. Wala gin pneumonia. Pneumonia, do pulmonia man. Pneumonia, Yan, pneumonia. Ang pneumonia. Basta may niya. Ang pneumonia mo ng pulmonya. Amo na siya. Okay. Ilonggo Abi ko, sang... ginlain na siya. Why na mo naghapon? Why lang Dali islan? na, duga dikit ang ako niya, ako niya eyelashes, ako niya face mask. Kasi hindi ako kabuklad. Pero, Kasi wala pagbasa mo blasang may mga eyelashes dis tunga oh. doon ka budlay. May mga- Nakada mo sa Yung ano ni man may kuan may dagabutang may mga kurit pala sa imo ginabasa kada post dra ka ma-post dra ka pacing and phrasing. Yeah. And you look Alright. beautiful today Thank you. and of course every day Of course, syempre. and the whole day. Talaka. Tawag niya mga sugpon-sugpon na. Sa mga ka-action natin dira, good morning sa inyo liwat kag like, follow, like, share and follow lang kita sa aton nga FB Live, okay? Dali Sige. lang. Kaya do, wala ga-appear sa ako ng comments. Good morning dira kay Alex Fuentes sa kay Diding Alojamiento. Good morning man sa imo. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma nga ara na nag-upod sa aton. Good morning. Way ko ato ko to kapon sa San Enrique mo. Galing. Wala ti- ka kahapit kay Dennis. Way ko kahapit kay na-late ako gani sa misa. Asiling ko. Kay nag lubong gapon ba isang utod ni Action Eric. Ate, nga San Enrique, abi ko Valladolid. Kay ang ilang I think mga utod mga pamilya Ah, dito sa okay. San Enrique. Ti dito ang kwan, dito ang lubong. Ti pagkadto ko, tingala ko nga ang simbahan sirado na. Kay tapos na gali. Ningko wala din isas patay niya, ba't tapos na sir? Sa linggo, gi. Nga, ningko ti din sila niya, tunas lang naglubong. Ningko ti lakat lang ko to lakat sa lang ko to. patyo. Apas ito. Juvie Monares, good morning man. Anthony Louis Habagat. Kay Ma'am Vanessa Mayo, nagatanaw subong, good morning dira sa imo and regards landra sa akong buddy, Dr. Matt Mayo. Kay si Miss Lily King, good morning. Yes, good morning, Miss man. Lily King. Kay Miss Lily King. Kumusta na siya? Musta siya yan? Doon ko ka-update siya. Yung Kamusta update, siya? sige. Nami kay Miss Lily na. Very, Thank you very... so much. Na-meet na siya Action Boy last Saturday. Yes, A very oo. nice person. Very nice person. Very good friend. Kay Milili Oligo, morning man. Sa kay Maria Parian. From Maria Luxin Parian, Barangay Bantayan, Kabankalan. Salamat, Gid. Athea Kemeriman, good morning. Sige, standby kita mga aksyon sa aton mga balita lokal.
Isyu, Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga panguna ng mga balita lokal, duha ang patay, samtang 14 naman ang pilason sa aksidente nga nagluntad las 6:20 takda sa naligan nga gabi sa National Highway sa Sitio Dungon, Barangay Talaban, siyudad sang Himamaylan. Ang mga napatay, kinkilala nga sanday Edna Tupas, 61 anyos, residente sang Barangay 1, kay Rose Bagios, 59 anyos, residente sang Barangay 3, tanan sa siyudad sang Himamaylan. Sunod kay Police Captain Romulo Hipilango, ang Deputy Chief of Police sa Himamaylan PNP, sakay ang mga biktima sa isa ka L100 van nga ginamaneho ni Bernardino Bagios, 37 anyos, halin sa norte, padulong kuntani sa sur nga direksyon, sa aksidente nga nadulaan sang control ang salakyan. Duha man ni Hipilango, aksidente nga natumba ang salakyan nga gintunaan sang pagkapila sang driver kag sang mga pasahero. Giniagaw dala mga biktima sa Governor Valeriano Catuslao Memorial Hospital para mabulong apang sanday Rose Bagios kag Edna Tupas ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa pinakauli nga medical status sa iban pa nga mga biktima, ginabulong sa gihapon sa ospital sanday Christian Corativo, 19 anyos, kay isa pa ka menor de edad nga babae nga lunsay nagapuyo sa Barangay 1 Poblasyon, siyudad sang Himamaylan. Nakilala na ang bangkay sa isa ka lalaki nga nasapuan kahapon sang aga sa National Highway sa Purok 1, Barangay Agisan, siyudad sang Himamaylan. Ang biktima ang ginkilala kay Levi Ortega, 46 anyos, nagapuyo sa Purok Villamar, Estefania, siyudad sang Bacolod. Suno kay Police Captain Romulo Hipilango, ang Deputy Chief of Police sang Himamaylan Police Station. Si Ortega ang positibo nga ginkilala sang iya bata matapos nagpakig-angot sa kapulisan sang Bacolod City Police Office. Ang bangkay sang biktima nangahamyang karon sa morgue sa Espedes Funeral Homes sa siyudad sang Himamaylan kag natala ng ipaidalom sa autopsy. Madumduman nga kahapon sang aga nasapwan ang bangkay sang biktima nga naputos ang ulo, gingapos sang packing tape ang kamot kag tiil kag may pila sa ulo tugas sang pagluthang. Samtang ginluthang naman ay isa ka pribado nga salakyan sa rin sakay ang magpakaisa sa guwa sang isa ka ilimnan sa Dalan Burgos, Barangay 20, siyudad sang Bacolod, pasado las 5 kahapon sang aga, Abril 24. Sunod kay Police Major Richie Gohe, ang personal nga naghihinyo ang mga imbulbado nga hindi pahingadlan, samtang nagaparaan pa ang pag-usisa sa nagluntad nga insidente. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, ginpahayag ni Gohe nga ginkonfrontar sang suspetsado ang magpakaisa. Sunod pa kay Gohe, mahimo nga ginpasimangdan na sang suspetsado nga ginakursunada sa mga biktima o upod ni babae sang suspect. Ginbalabagan naman sang suspetsado sa lakyan sa magpakaisa kag gintiro sa makatatlo ka beses. Ginatinguan pa karon sa kapulisan nga makakuha sang kopya sang CCTV footage agon makilalan ining tagluthang. Wala naman sang nasamaran sa amo nga insidente. Masobra 100,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa bypass operation pasado alas 7 kahapon o kagabi sa Purok Rojas, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Ang nadakpa ng ginkilala kay Robert Cañizares alias Bonbon, 33 anyos, nagapuyo sa Purok Rojas sa Barangay Tangob sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mogato, ang team leader sang CDEU, si Cañizares ang ginakabig nga street level individual. Na-recover kay Cañizares ang 8 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta 17 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price nga 115,000 ka pesos. Si Cañizares ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 8. Samtang preso naman sa custodial facilities ang Candoni Police Station ay isa kaamay matapos dalakpan sa bypass operation sang kagabi sa Purok Santan, Barangay East, Banwa sang Candoni. Ang naaresto ginkilala kay Mark Ladiana, 37 anyos, kag residente sa Purok Chirica, Barangay East sa Muman nga Banwa. Sunod ka Police Major Ronald Santillan, si Ladiana ang ginakabig nga newly identified drug personality sa mga Banwa kag akto nga nagbaligya sang ginapatihan shabu sa isa ka pulis. Na-recover kay Ladiana ang 8 tanan ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Ginahanda sa karon sa kapulisan mga dokumento sa pagpasaka sang duha ka makaso batok kay Ladiana. Kapi naman sa 5,500 pesos nga balor sang kalitan sa pagkasunog sang hayop-hayop sa cycle part sa CL Montelibano, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod, kapon sang Kagahon. Sa Interview Action Radio Bacolod, ginpahag ni Fire Officer 2 Ronel Ivan Laban Sawon
nga nabaton sa Bureau of Fire Protection Bacolod ang tawag las 3:14 kahapon sa kagahon. Nagumpisa ang kalayo sa hayop-hayop ng ginapanag-iyahan ni alias Alog kag naglaton sa katupad nga JMJ Cycle Parts ang ginapanag-iyahan naman ni Noel Somkio. Suno kay laban na sawon wala sang tawo sa sulod sang hayop-hayop nga human sa kawayan sin kag trapal bangod nagwa ang nagapanag-iya nga si Alog. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10. DOH ginako nga napaslawan ang house-to-house vaccination. Samtang 12,000 ka matrabaho, igatanyag sang gobyerno sa Labor Day. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kag sa Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Sakay amigo tada Melili Oligo sa may Banis Cafe. Good morning dira sa inyo. Kag sa tanan nga mga kapihan sa bilog nga probinsya. Bilog yung nga probinsya sundos para Bilog nga probinsya para sakop tanan. Nga sa probinsya nga kapihan. Yes. Mag-aga gid sa inyo dira, mayo lang kapag pangape. Novi Magapan sa Barangay Pandanon GSB. Good morning. Si Atia Kim Eriman, of course, ara, no? Sa tanan nga taga nga Himamaylan, na happy fiesta gali sa inyo dira, ha? Fiesta gali sa Himamaylan. Huwag ka kabalo nga taga Himamaylan ka? Wala. Abril ano sa mga 25. Fiesta ko nun sa Himamaylan. Tamyaw ni Alin kay Anthony Louis Habagat, no? Sige. Happy fiesta dara sa Happy fiesta gid sa inyo, no? Ano mga activity to yan nila? Basi may mga artista naman eh.
Kay Liga de Fiesta sa La Carlota, may artista. Ito yung Wala siya usually mo may mga pista gani may artista. Ronnie Villanueva kag sasawa niya nga si Carol sa sige, good morning. Ano ni Meg sa naligay may 3.0 new version sang MM's Bunny Cafe. Ay, 3.0. oo, manag-open to Action Boy ang sa MM's Bunny Cafe sa Kalayaan Highway. Dinadampi ka na yung Kalayaan. Sa Tangob gani gyapon na guro. Dito bali di sulod ka gyapon? Base eh. Ay ko ka ko ka kadto. Ikaw kita ka kadto ka naman to. Nakadto ko to, pero hindi ko na familiar sa ilang sa ilang lugar. Ari na Sa si lapit siya sa covered court, ang old nila nga ano. okay. Lapit sa covered court sang barangay. Ti Subong, I don't know lang. Layo na ba si- Si layo ni Guro. Sa covered court. Oo. Good morning, Direk Liwat kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, everyone. Have a nice day. God bless. Enjoy and have fun. May kanta naman sa We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Ay, bongga si Ni Dennis. Dennis. Daigid man si Ulo Dennis. kami na yan. Seasons Very, in the ano sun. man na, seasonal. Seasonal. Siling ni Dennis niya, timingan, ay ko kagwa gapon, ba dira ko daan, suyop-suyop. Sa Soft ano, drinks, Des? soft drinks, ano? Soft drinks, Kanta udto sa kilid simbahan. Okay na may kwanto da may kantin to, sort of kantin da balagaan balas kilid simbahan. Kaya dito ko na mangkot mo. Ti ko natutatan si Dennis kasi suyop kita na kami. Kita ang tanay. Why to say? Col Salvador Esparagosa, good morning and happy birthday kay retired police Edgar Esparagosa sa iya 61st birthday. Oy sir, Edgar Esparagosa, happy birthday. Ray Flores Baryoga, kag Che Zamora, happy birthday. Makuno belated happy birthday sa nablos ni Che Zamora. Nga si Jeneline Pangcobila Prudente. Kasang April 24 kahapon nga adlaw, no? Belated happy birthday. Yes. Bupalakpakan gid. Oh, Ana Sinoro, kag Janelo Sanzino. Si Kagawad Ems Aboso is also with us watching. Good morning. Amo man si Ma'am Luing Melos. Good morning mandara sa imo. Sakay Melchor Melos. Marilo Travilla Catinoy, maayong agaman, kag kay Franklin Panagiton. Invite ang Action Radio lunchtime. Ay, Sa ano na? sa birthday guro ni Sir Esparagosa. Ay, Ikaw hindi ka pwede ay kay duty mo. sa no kon subong? Hindi kasi mga birthday. Subong gali natin, hindi pwede. Section boy lang pwede, gina. Ikaw na lang to ang among your representative. Wow. Muna. Kay Vicente Samolde, good morning, Juan. Amigo gali ni Ritdien, isda ang tag-iya. Tapos siya man nagsabat sa ugalingon niya, ti ano. Okay lang na, Des. Ti ano, kumigo. Kinunahan niya lang ako. Kayo ti kada masugpon po ko tan ito kumigo mo makalibre ta da. Happy Atiyag na pag-greet niya man happy birthday si manang niya Shira, kay ta niya Tonet, kay Lola Nelly. Dungan Dungan ay sila birthday si manang mo Shira, ta Tonet kag Lola Nelly. Damo kalanaan gali subong si Atiya Action Boy. Damo sa Pulutson guro kadalon sa aton. Yeah. Daloon pag Pag-us na eh. Shout out mga sa pamilya ni Ma'am Luing Melos nga travel from Baguio to Bago. Oo. May pamilya ni nga nagpabagyo kay daw may ginkasal dito. Kanday Corazon Ebon to daw amo to naglalakat to nakita ko sa Facebook. Bala pamilya ni Ma'am Luing mo. Sana all kapabagyo. Sana all kapabagyo. Ditong kasal. Ikaw bala magpakasal ka sa mga Ilocos bala para dito kami makadto. Ay, kalapit lang sa Ilocos ya. Sa din ka Hong Sa Kong. ano kayo mapakasal? Sa New Zealand. Yes. Sa Switzerland. Switzerland. Bongga. Yawan man tayo yaman. Yawan ta pangita. Passport na ya. Liti pa lang daw. Hindi ka na lang dito sa New Zealand. Hindi ka lang sa Switzerland. Kaya para ang iplite ko sa aeroplano, i-gift ko na lang sa imo. Wow. Ang aeroplano. Aeroplano. Hindi. Anong gusto mo i-gift ko sa imo? Ha? Ang plite sa aeroplano kung ang aeroplano mismo. Pwede both. Para ano, Para nga way ka na plite.
Maka-fly tayo sa dito. Para may ka-fleeted dahil may aeroplano ka na mo. Diba? Ako pilot ang mananggiti tungkol sa Lubi. karambalan, no? Doon kasaga dito siya. Sagad gid siya nga pilot. Pilot. Pilot sa lubing. Mas nila pilot sa lubing. Pilot sa lubing. Bali tiya, damo, kung may handa sila, basi wala bulaw. Handaan mo sila, tiya. Ka-judgmental man sa imo yung tiya. Gani. Dala mo sila pagkaon na tiya para kung in kaso wala sila handa, tiya may At least may ara ka na ya. Oo. Bisan tinanok lang nga saging kaga tinabal. Wow. Kaga kamuti kahoy pwede man na. Kamote kahoy, pwede man. Oo. Dala mo sa tinabal blang hindi ang tama ka asin gid bla. Oo. Tuwan lang. Para white asang hindi magubaton nga kid. Basi bla hindi bala Hindi magubaton. Hindi magubaton nga no. Academy. Basi bala binuro riya. Nami bala binuro no. Oo. Labi na ko ang isda na bala. Preska nang tabaga ka. Hindi ba isa pag induction boy? Ano Isa pag pa yung naburo? guys, ano siya ganing nalipat. Tuloy? Hindi. Basta nabi mo siya. Karon lang kung Karon. ano binuro to kung ano tong isda. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDAC. Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginako sa Department of Health nga hindi nangin madinaragon ang ginhimo nga house-to-house vaccination batok sa COVID-19 bangod jutay sa gihapon ang nagapabakuna. Ginbahag ni Health Undersecretary Miyerna Kabutahe nga maayo ang nasambit ni programa apang nadismaya ang mga healthcare workers bangod bisan house-to-house campaign na madamo sa gihapon ang hindi magpabakuna. Sino pa kay Kabutahe, tanan nga area sa Bugos nga pungsod nga nagapatigan sa house-to-house nga bakunahan kag mayara pa sa special vaccination day sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Bugos nga Region 12. Ginatun-an nila sa karon nga maghimo sang bagong estratehiya agud mapataas pa ang mga kadamuon sang magpabakuna. Nagatanyag sang 12,000 ka mga ubra ang Department of Labor and Employment o Condole sa patigayunon nga Labor Day Job Fair. Sino kay Dole Secretary Sylvester Bello III sa Mayo 1 magatanyag sang trabaho sa bilog ng Pilipinas ang Dole. Ginkompirmar ni Bello nga bukas ang Overseas Filipino Workers Hospital sa San Fernando, Pampanga sa Labor Day. Samtang paghahatagan naman sang tag $200 sang Department of Labor and Employment ang kada overseas Filipino workers nga apektado sang lockdown sa Shanghai, China. Ini matapos istriktuhon ang health protocol sa Shanghai bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahag ni Labor Secretary Sylvester Bello III, ang Department of Foreign Affairs ang nag-identify sa mga apektado nga OFW. Nakahanda man ang DOLE nga maghatag sang financial assistance sa mga OFW. Ginpahag pa ni Bello nga magluwas sa pinansyal nga ayuda. Nagpadala man ang DOLE sa pagkaon, medisina kay iban pa nga pagkinahanglan sa mga apektado nga OFW.
Dismayado si Attorney Ferdinand Topacio sa padayon nga pagpawala sang Senado sa kaso sa duha ka family executive sa nga anom ka bulan nang napreso sa Pasay City Jail nga wala sang ginapangatubang nga criminal case. Sa isa ka tweet ginpahayag ni Topacio ang kalain sang buot sa padayon nga paglapas sa due process kag pagpawala sang Senado sa kahimtangan ng Family Director Lincoln Ong kag Family Secretary Mohit Dargani nga matapos kasuhan sang contempt kag ipapreso sa nakaligad nga tuig sa isa ka Senate investigation. Ginpabayan na sa presuhan bangod masako o mga senador sa pagpangampanya. Sunday Senate President Tito Soto kag Senator Panfilo Lacson ang una na nga nagpahayag nga pabor sila nga hilwayon na ang duha bangod naka-recess na ang Senado kag tapos na ang ilang investigasyon sa family mess. Apang tubtob karon wala pa nagpagwa sang clearance para sa ilang nga paghilway. Si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Dick Gordon nga mo ang may jurisdiction sa issue. Ginapausisa na sa Embahada sa Pilipinas sa Wellington, New Zealand ang report nga may balot nga nabato ng isa ka overseas Filipino worker nga wala nalakip ang ngalan ni Vice President kag Presidential Candidate Leni Robredo. Ini kasunod naglapta sa social media ang post ng isa ka botante nga nagapakita sang balota nga nabaton sini. Sa official statement nga ipagawa sang Embahada, ginaabisuhan sini ang nakabaton sang balota nga may erasure o kung may ginpanas nga ngalan kag wala nakabutang ang ngalan sang kandidato nga ibalik sa embahada ang ballot package. Luyag sa embahada nga ma-verify ang mga report. Nagapadayon man ang pagpagiangot sa DFA sa Commission on Elections, may angot sini. Nagpasalig naman ang DFA nga magapabilin nga komitido sa pag-preserve sa integridad sa eleksyon. Naibaluan, nagsugod na ang overseas voting para sa 2022 elections. Liwat nga nag-apilar si Senator Christopher Bongo sa gobyerno nga unahon ay kaayos ang magagmay nga mga mamumugon sa agrikultura kag ininsister ang pagkinahanglan nga tapuson ang smuggling sa mga produkto nga pang-agrikultura sa pungsod nga nakaapekto sa palangabuyan sa mga Pilipino nga mamumugon sa bugos nga Pilipinas. Sa isa ka interview matapos ang iyang pagbisita sa mga biktima sang sunog sa Barangay Besa, Quezon City, giningganyo ni Go ang mga ahensya nga tatapon ang interes sa mga Pilipino nga mamumugon sa agrikultura. Suno sa League of Associations sa Kaglat Trinidad Vegetable Trading Areas, ang mga mamumugon ang napierde sang kapin 2.5 milyones pesos kada adlaw kasunod sa pagnubo sang 40% nga order bangod sa pagdagsa sa mas smuggled nga utan sa merkado. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Good morning dira kay Hinida Ordonez, Marivic Hegan Talavera. Si Homa Lumena is also watching. Good morning. Kag Miss Jinky Dialagdon. Good morning madara sa Phoenix, Arizona. Mga ka-aksyon, inyong ipapatiyan aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion ng podcast Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!